serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:40. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Aksyon Radio. Karon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga, karon nga adlaw Biyernes, pizza 3 na, bulan sang Abril, tuig 2020. Aksyon Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sa Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, province-wide PUI testing ginpatigayon sa Negros Occidental umpisa kahapon. Bacolod ginabi-abi ang pagpatigayon sa investigasyon sang NBI angot sa ginaligar bayulasyon sang syudad sa bayanihan tuhel aswan aksang gobyerno. Malapit sa tunga sa milyon ka pisos sang ginasospitsuhan siyabo na kumpiskar sa 2 ka persona sa syudad sang Silay. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Peke nagalapta nga balita nga na-admit sa Cardinal Santos Medical Center si Presidente Rodrigo Duterte. Suno kay Presidential Spokesperson Salvador Panelo, nakalabot sa ila ang impormasyon nga may amo sini nga sa isang balita nga nagalapta sa social media. Suno kay Panilo, hindi ini matuod. Bangod ang presidenteng nagapabilin mabaskog kag mabakod ang ikaayong lawas. Padayon man sini, ginahimo ang iya presidential duties sa bahay pagbabago. Angot dire, ginabisuhan ni Panilo ang publiko nga mangin mahinalungon sa mga ginabasa nga balita sa social media. Ang social media subong ginagamit na para pangguba, ginagamit na sa kutso-kutso, ginagamit na sa mga piki nga balita. Mapuslanon kung tani ang cellphone, ang social media, ang text kag iban pa kung ginagamit sa husto. Apang karon klaro nga ang social media ginagamit na sa hindi amo nga mga balita, binastos, mga paltik nga balita kag iban pa, pakamalaot sa nagkalain-lain nga personalidad, personal nga pagpang-atake, kag iban pa. Siguro, panahon na nga ang gobyerno magulag, panahon na nga untato na tapuso na ining social media nga ni, nga hindi makabulig, nakahalit pa sa bilog nga pungsod Pilipinas. Kanugo, no? Sa mga teknolohiya nga bago nga ginagamit sa hindi amo. Posible ang gobyerno magahimo na tikang agud mapunggan ini kag magapadayon ang hindi amo nga paggamit sa ginatawag social media. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:44. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini.
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabsan at mga kalintangan, responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
niya na ikaw nang ginapamati, alam mo'n ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang pilihan. Patayon Aksyon radyo. Pagkulunod kag negosyo, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:52 na. Kamusta ang Dakbanwa sa Bacolod? Kamusta ang bilog nga probinsya sa Negros Occidental? Kamusta mga merkado sa sini nga mga tinihon? Sigurado gaginios-gios na ang manugbaligya isda, karne o tanon sa pila ka mga merkado dire sa Dakbanwa sa Bacolod. Kamusta naman ang trapiko sa sini nga mga tinihon? Ang aton patrol nagalagulad na sa mga dalanon sa syudad sa Bacolod, sa mga merkado. Tukion ta naman kung paano na subong ang syudad sa Bacolod. Paano na mga presyo sa nagapanguna nga balaklon sa merkado. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Aksyon Fred, good morning. Sa aton pinalaga ng mga tagpalamati, good morning. Una ang sitwasyon karon sa mga dalanon sa siyudad sa Bacolod, masyado katawhay Aksyon Fred, no? Kung may ara gid man nga nagadala sang ila sini nga mga sarakyan padulong sa tagsa ka mga merkado sa karon. Ini ang ginaman sa nga ako na ginabantayan man kada halos kada bangga Aksyon Fred. May ang mga check-up points. Ini mga check-up points nga ginabantayan sa mga katapo sa nga barangay tanod, tapo sa mga katapo sa mga kapulisan, sa idalom sa nga Bacolod City Police Office. Like for example, kung malabay ikaw sa dalan sa Libertad, ang mga kapulisan sa idalom naman sa police station number 6 amo ang nagaman sa karon. Kung malabay naman sa area naman sa Lopez Haida going diri sa maapakanto halimbawa Aksyon Fred, no? Sa area naman sa Burgos Public Market, passing through area naman sa Lopez Haida, may ara sa gihapon sa may Mandawi Foam ayon. Ara man ang mga katapo sa gihapon sa police station number 6 nga nagapatigayon man Aksyon Fred sa ila sini nga mga sang check-up points. Di ang ginapangita number 1 diri kung magpadulong ikaw sa merkado, kung magpamalaklon, ang isa sa ginapangita Aksyon Fred is ang home quarantine pass. Ang home quarantine pass isa ini ginapangitaan man sa valid ID nga kung ang pangalan sang home quarantine pass ang ID is one and the same person. Diri naman sa dalan sa area sang Burgos Hilado, gwardyado sa gihapon Aksyon Fred, iya naman isang police station number 2. Police station number 2 nga ginaman man sang mga kapulisan plus pa sa mga barangay tanod sa idalom naman sang barangay 17 kagaya sang Villamonte naga-joined ako naga-off danay ang duha sa pag-check man sang mga home quarantine. Ang mga tricycle kag tricycle sige biyahe. Wala biyahe Aksyon Fred. Tricycle, may tricycle gin man, pero purpose ni Aksyon Fred, like sa karon, diri sa tubang sa Burgos sa public market, may mga tricycle pero konesyan ang gapanindahan lang Aksyon Fred, no? Tisa mo ni ang mahimo nga transportasyon sa mga tagsa ka mga panimalay, mga magapanindahan temprano pa. Kabay pa nga maabdan sang ayuda, no? Ang mga tricycle driver nga wala income. Kabay pa nga mapanagtagan sila sa gusto bala nga mga ayuda halin sa syudad kagalin sa barangay nga hindi questionable bala.
Yes, Aksyon Fred, maning ang pinaka-importante kay apektado man ni sila Aksyon Fred mo. Especially sa ila sini nga pang adlaw-adlaw bala kay ti bawal hindi naman siya kabiyahe. Ang mga salakyan ti pasahay abi hindi man makabiyahe. Magluwas lang kung magapadulong ka sa tagsa ka mga merkado ti pribado nga mga salakyan ang isa diri nga mga apektado gid rather ang mga means of transportation ini mga private nga mga salakyan tulong man sa tagsa ka mga merkado. That is why sa karon Aksyon Fred diri man sa area sa Burgos Public Market pila ka mga observations gid lamang kunti Aksyon Fred sa una ang pinaka main entrance mo nga sa may Burgos Public Market ang pinaka main entrance is atubang sa may dalan sa Burgos. Sa karon Aksyon Fred ginaabrihan lang ni para mas pasulod ang mga isda, pasulod sa mga baboy, karne kag iban pa. Ang pinaka main entrance na gid sa karon diri sa Burgos Public Market amo ang sa dalan sang Hilado. Parkingan bala na Aksyon Fred amo ni mga parkingan sa mga salakyan diri na sa area, pero ang sa may Galo ayon kag sa may CB Ramos kung pakadto ka sa utanan sa may CB Ramos ti sarado. Area naman sang may BPB bala na yon sa may Galo makit-an dira Aksyon Fred sarado man ang ila sining entrance. So bali apat ka entrance sa apat ka entrance ang bukas ng gate especially kung adlaw ang sa dalan sang Hilado. Ang purpose lang sa area naman sa main entrance makalabay lang ang mga isda pamangkuton taman karon no. Kaya muli ang isa sa mga more problema sa piyak sining ang ari na kita sa subong Aksyon Fred no sa area sa Burgos Public Market diin subong sini ang nag-aamat-amat pa lang plastar no sa ila sining mga baligya, bangrus, ang lukos, ang iban pa no kag mga marot subong Aksyon Fred. And of course ari naman ang market supervisor, market president, ang iban ng mga miyembro sang puso nga nagapatigayon amat-amat man Aksyon Fred no. Una diri pa mangkutunta ang presyo sa mga nagapanguna nga isda si sir subong pilang imong marot so karon sir ang available mga marot taga pila available mo ha sige kuha pa siya sang iyang isda sige kaya nga ibang direction Fred nga amat-amat palang plastar no si Busing bala tag mangkutanay sir tag pila subong ang imo sining nga marot Busing 180 ang presyo subong sang banglos iban diri ang rather kwanto marot 180 boss ang lukos ang gagmay tag 250 ang lag ko 380 380 dagko no nagtaas boss ay taas ang putot lang way kataas ang putot na mataas Ay. boss putian subong boss putian subong nagmahal-mahal gid ang pasayan gid putian niya pasayan tag 420 subong 420 Aksyon Fred medyo nagmahal siya nagtaas siya 420 atong isa ka putian barato man si boss bibit Aksyon Fred no ang bangros na subong boss tag 220 subong kilo bangros nagtaas 220 nagtaas gid siya nagtaas anong naging taas siya boss sigun sa supply natin nga kwan may corona virus mo kinakadlawan na nila sitwasyon mataan gali subong 200 ang kilo 200 ang kilo sang mataan ang bulaw 200 man 200 man mayo na kay nagpakita subong ang bansa subong tag 1 kilo 250 ang kilo pero ini akong bilog ya bilog ka muna 250 man no 380 380 available ka isa kapalit man no available ang panit subong tag 220 kilo 220 ang kilo damo pag diri boss especially ining lagaw ta subong 380 lagaw 380 ini laki nga lagaw bahe ang bahi among mahal-mahal mahal ang laki barato lang na ang laki barato lang ang laki hindi inatudlo niya ang laki nga hindi ko may badyaw pa diri ang panindahan na sila yan no magapanindahan manindahan ka mo bakal ka mo isda mabakal ka mo isda di ka mo ka tirer subong bakit
gutom kagkain. Mabakal Aksyon Fred, mga badyaw ni siya, no? Mabakal kay gutom, kagkakain Aksyon Fred, no? Aga pa ang badyaw, nagapal, may at least nagapalindahan subong, kay kinanglanon ni sila. Anyway, Aksyon na Fred, ayaw pa man ko tong tabi, boss, kagina sa observations man akon, sarado ni kagina mga around 4 o'clock, pero ginaparihan mga 4:30, diri sa pinaka main entrance, nga ginasaradan ni sa boss? Inasira nila, tingnan nila, dapat hindi nila pagsira, kaya mo na di entrance po. Kaya mo ng problema na mo, hindi sa Burgos, para sa Burgos, Pindor. Pero paano sila, mag-alas 6, ginasarada? Nasira na alas 6, okay ba kami alas 6, sira? Hindi, sarada niya, alas 6 sa aga. Aga, sira nila alas 6, hindi, ang manugbakal, katalang, kung din sila magi. Ano di na, nadislayagi sa mayor ya. Muna yung muna problema di sa Pindor. Pero diri hindi siya maagi dito na, kung daw. Kung daw dito naman isa lang kagi, isa lang si Tila di lagyan, no? Sa may hilado? O hilado, oo. May dapat din yung abrihan sa mayor. Pero sa Piakya, ang Sabi Ramos ka dito ya sa may... Aberto. Opi na to, oo. Di mo niya sirado, ano nga pinasahin na di nga. Importante hindi yung abrihan niya namon. So... i-call naman ang atensyon, no? At least para makalabot, para ang inyong... By the way, boss, kamusta ang baligyan ni Subong? Doon nga ginasira, di ang tao gatalang. So, ang isa sa mga requirements man kontani, no? Isa na lang mga request, abriyaman nila, di o. May problema, di o. Kaya tao nga, tao na, dati sulod mo. Dito yung mga saki, marcha, di sa may lado, tao yung nagsalang dahil gagi. Kaya kalabanan, diri sa mayor. So, iban nga galing ang mga tao, katalang. Katalang sila, binila siradong isdaan. Walo nga berto dito magi sa piyak. Medyo naglayo lang ugalin. Layo eh. Matiyog pa siya? Matiyog pa siya, mantis magbasunod sa Burgos di, sa isdaan. Ay, galing. Mani Aksyon Fred, no? Sa atis, makaltaman ng atensyon sa market supervisor, no? At least para matagaan man solusyon ang problema sa mga nagabaligya sa isda, especially diri sa area sa Burgos public market. So, para Aksyon Fred, no? Ang pinaka-latest diri, sitwasyon na sa baligyan ay sa karon, ang nakitaan man nato diri observation Aksyon Fred, kunti may ara, ang mga manugbaligya may ara home quarantine pass. Magluwas diri, may iara pag sila Aksyon Fred, nga daw gamay lang siya nga ID, nga inaya ikaw fish vendor, manugbaligya. Sa bulsing ganon, at sa mga nag-check out sa check-up points, babangkuton man kung anong purpose mo ba, kung may dala ka isda, para diina, at isa na iya ka ID, so balito ha, Aksyon Fred, nga pass, nga ginapresentar sa karon. So, muli nga sitwasyon diri sa area sa Burgos Public Market with Aksyon Dixon Tahom, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa pagkalod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:03. Ang tanan-tanan na jutay gid nga pagpulupasinsya. Medyo mabudlay giman ang paghulag subong, mabudlay ang pangginawi. Amo gani tumanon talang anay, stay at home kita, dito kita sa puluyan, kay base palang matapna ining COVID-19, kag magbalik kita sa normal naton nga pagpangabuhi. Masubo man mo, nga dra ka lang sa sulod sa puluyan, nagadaan ang taga-Bacolod ya, kag ang probinsya nga sa tion Sabado Domingo, malagaw-lagaw sa mall, kape-kape, upod sa grupo, di makahilidlaw man. Pero, hindi ta na mahimo kung hindi kita magkooperar. Kaya kung magpadayon ini, ti sige magkita sa mo sining sitwasyon. So, buligay kita, makooperar kita, hindi kita magritubado para nga magbalik kita sa normal naton nga pagpangabuhi. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:04 na ang libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon kaliti ninyo. Kinahanglanon ninyo ini sa subong sini nga panahon na dira sa Life Extension Clinic, alas 9 ang aga tubtob, alas 3 ang takna sa hapon. Pamasyar ka mo dira. Komportable matilo ang Life Extension Clinic. Sigurado, maserbisyuhan kamo. Ipalantaw ninyo kung anong ginabatyag ninyo. Importante ni sa amo sini nga panahon. Basta may ara lang kamo sang pasis bala
nga ginasukbit ula gid problema. Pagkatapos bakal kamo sang ila produkto nga halin pa sa Amerika. Mabakal sa Life Extension Clinic ining pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Basta gani ginarekomendar sa mga medical doctor, ang silingon maayo klase na. Pabakuron tang aton lawas, amuning gamito naton para may ibato kita sa nagalapta nga kagaw subong. Kaining Life Extension Vitamin D3 bisan sa Amerika kilalang kilala ini. Ang panawag sini Super Life Extension Vitamin D3 nga nagapaayo, nagatambal sa aton ginabatyag nga pamalatian. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal man sa tanan nga sanga, sang Sincer Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Extension Clinic aralang sa GE Esteban Building, Dalan Lacson, Siyudad sang Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. This In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your government. Time, las 5:09 na. Diri kita. Mga balita naton sa Kapitolyo. Province-wide PUI testing ginpatigayon sa Negros Occidental umpisa kahapon. Balita Kapitolyo. Detalye po di Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Para mapasiguro ang awareness sa kooperasyon kag safety sang mga Negrosanon, ang gobyerno provincial pagisakay Governor Eugenio Jose Bong Lacson nagumisa na kahapon sang province-wide PUI testing sa naglain-lain nga mga banwa kag syudad nga mayara sang ginakabig patients under investigation sa COVID-19. Ginpahibaloman sang probinsya sa publikong hindi maalarma kung mayara sang may makitaan nga healthcare workers nga nagasuksok sang kagamitan batok sa COVID-19 bagod ina sila amo ang magapatigayon sang testing. Sa ginahiwat nga special meeting sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Council kahapon, ginhambalan man ang pagdihon sang resolution nga naga-realign kag naga-reprogram sang PDRRM funds sources.
As of 1 p.m. kahapon, ang record sa Bugos nga Negros Occidental, mayara sang 70 ka mga PUIs, kag 36 ang ginpaidalom sa testing. Pinakadamong PUIs nga na-record ang sa surad sang San Carlos nga may 14, ginasundan sa Banwa sang Calatrava 8, kag surad sang Bago nga may 7. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo, Aksyon, Marlon Fedovaya. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:10. Damo pamangkot niya, kamustang luto, kamustang small town later Wala pa, ginpauntat ina temporaryo. Amo na siling ko, pagbalik posible, base kon sa pizza 14 sa bulan sa Abril, kung makakas na ini ang tanan nga mga ginmando sa gobyerno, nasyonal, provincial, kag lokal, base kon mabalik ina ang inyo gina kalingawan. Daw medyo nasubuan sila bawo niya, daw wala ta kataya na, daw ang aton handom nga mangin milyonaryo, daw naalimunaw na, mabalik na, basta mag-kooperar lang kita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:11 na, mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangan magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing.
isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na dokumendado sa World Health Organization. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. O kape-kape kabuanay, Dr. Alfred's Green Coffee. Diri kita para sa mga lula at lulo, ginikanan, kabataan, pwedeng-pwede gid ang Dr. Alfred's Green Coffee. Man sa kabataan, non-acidic, non-addictive ini nga kape. Nga ang ginarekomendar naton ini. Kay dito sa Amerika, discovery sa mga scientifico, kag dito na diskubrihan nga kung berde pa ang kape, puwerte ka powerful sa inya natural antioxidant. Amo ini ang Dr. Alfred's Green Coffee. Ginimo sa Priska, mataas kalidad nga organic green coffee beans, may liso sang mangosteen. Ang importante kay loaded siya sang phytonutrients, ang panawag sa iya natural colon cleanser. Kay kung matinlong aton colon, malayo kita sa masakit. May tao nga isa, dua, tatlong adlaw, hindi makaitsar, hindi makapagwa sang gigko, abyan, delikado na. Mahimo inang hilo sa sulod sang aton lawas. Kapi-kapi lang kamo, Dr. Alfred's Green Coffee. Makibot lang kamo, mangin best friend nyo na ang comfort room. Dr. Alfred's Green Coffee, mabakal sa tanan nga sanga, sang Sincere Drug Store, Wakong Chinese Drug Store, Consuelo Drug Store, Cheers and Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore, malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Hindi ba lang isa ka babae, tilawgid siya sa pagpasaka. Kaso daw, hindi naman iniamo. Hindi ba lang nagbuyayaw sa isa kakatapos sa kapulisan. Kaya tigin, muno man lang siya, nga wala siya nagasuksok face mask bala ni. Tisuno sa report ya, aligasyon, binuyayaw yung pulis ay disgrasya gid. Siling ni Police Captain Armelin Vargas, ipis ang Police Station 10, niya iniing babae nga ni,
nga si Ranisa bala, mahimo nga ilunggo sa bilangguan isa ka bulan, lain kay wala piyansa. Ang ginbuyayaw ya si Police Corporal Christine Vergara. Di nagahimo mo lang siya trabaho, ang pobre nga pulis, panumdum lang, binuyayaw ya. Di, amo ning gwa subong, di ko madutlan siya, magluwas siguro nga, di ko may jutay nga, pulo pasensya, yung aton otoridad, ang aton korte. Di ko wala, sigurado, mabilanggo siya. Di din kakita mo, isa ka bulan, mabilanggo ka, bisan sa lang adlaw, kabudlay gani, ni isa ka bulan, no? Wala pa piyansa. Amo na blang, medyo jutay lang respeto. Kung sa bagay, ang kaso simple disobedience to an agent of person in authority. Nang wala ka respeto, bla? Daw pananaw mo sa ato niya kapulisan do kagagmay nga mga tao nga pwede mo lang buyayawon. Ari karon kay ginpasakaan kaso. Leksyon man ini sa pila naton ka mga kauturan. Kung husto ang ginahimo sa kapulisan, sundon ta lang. Kay protektor naton ina sila, magluwas lang. Kung ang isa kakatapo sang kapulisan, medyo nablang pagsaway daw ka bastos man, daw ka porsado, nga daw may dala pamahog inaya, pwede ka kareklamo. Pero kung gayo malang, kaginapatuman anong mando man sa ila opisyal, kag mando sa mga opisyal sa siyudad sa Bacolod, wala kagidrason nga mamuyayaw. Nga buyayawon mo kay ginapanumdom ka malang, para man ina sa imo ikaayong lawas. Ang punto naton balang, ang mga tao nga frontliner naton, ang mga tao nga sa amo sini kapanahon, nagahimo sang ila sini nga obligasyon, nagataya sa ila kabuhi, para lang sa kabilugan sang pumuluyo sa Bacolod, probinsya kabilog na Pilipinas, may ara pa kita sang kaisog nga buyayawon. Dapat utani, pasalamatan ini sila sa obligasyon nga ginahimo nila. Kay sila ni mga frontliners, sila ni nga atubang ya. Amak mo taya mo kabuhi mo na, kung pusngahan ka na sa may COVID-19, kung nilatnan ka, lantawabla, kadamo sa mga doktor nga nagkalamatay, kadamo sa mga pulis nga nalatnan na sa COVID-19, mga health worker naton nga nalatnan. Ti sa jutay nga bagay, ayo ikaw nga para man sa kayuhan mo, in return, buyayawon mo, daw hindi naman amo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:23. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ang Pride with that. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot-sipon, trangkaso at iba pa. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot-sipon, trangkaso at iba pa. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19.
Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot-sipon, trangkaso at iba pa. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay, iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig, takpan ang iyong bibig pag-uubo at babahing, iwasan ang matatao na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit, kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad, ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwala. Time las 5:26. Bawa. Nagdamo naman. Nagasaka ang biktima sa COVID-19. Kamay pakuntani nga matapna na siya, no? Pagabot la sa Abril 14, ay kahilidlaw man ay, no? Nga makalagaw-lagaw, makagwa ka mamla. Ang nagakatabo subong sa bilog nga pungsod Pilipinas sa Negros Kabacolod o sa pelikula lang. Pelikula sang zombie bla. Nga galagaw ka wala tao ba? Kung may tao giman ang tsura di maglamo, akalain porte man ang sitwasyon ta ba. Nag-amo sini ang pungsod Pilipinas kabilog nga kalibutan. First time ini naka-experience kita. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:27 na mabalik kami pagkatapos ning 5 minutos nga paid program. Standby.
Baystate Health wants you to stay safe and healthy during the COVID-19 outbreak. If you are experiencing fever and cough, please call ahead to your doctor's office instead of arriving in person. To protect yourself and control the spread of the virus, avoid close contact with those who are sick. Wash your hands often with soap and water for at least 20 seconds. Avoid touching your eyes, nose, and mouth. Cover your mouth and nose when you cough and sneeze, and stay home when sick. This message is brought to you by Baystate Health. Disease caused by a new coronavirus introduced to humans for the first time. It is spread from person to person, mainly through the droplets produced when an infected person speaks, coughs, or sneezes. These droplets can land in the mouths or noses of people. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:32 na. Diri kita. Mga balita naton sa City Hall. Bacolod, ginabi-abi ang pagpatigayon sang investigasyon sang NBI agot sa ginaligar bayulasyon sang syudad sa bayanihan to hell as one aksang gobyerno. Detalyo po gi Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Mayong Aksyon Fred, gina-welcome ni City Legal Officer Attorney Jose dito bayatan ang tikang sang NBI nga pagpatigayon sang investigasyon sa syudad sa Bacolod nga ginaligar naglapas sang Bayanihan to Heal as One Act akon RA 11469. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahayag ni bayatan nga base Aksyon Fred sa sining nahibaluan ang NBI ang nag-umpisa na sa pag-investigate upod ang kapulisan paagi sa pagkadto sa mga barangay nga involbado sa pagpreparar sang food packs. Suno kay bayatan, wala inisang Aksyon Fred kung sino ang complainant, pero iya ginpahayag nga may isa ka kapitan nga nagpost sa social media angot sa lain nga unod sang food packs nga nabaton. Ginpathag ni bayatan nga hindi madula Aksyon Fred suno sa iya ang human error bangod sa kasakoon kag kadamuon sang ubra kag ini ang iga-correct sang syudad sa tion nga mahibaluan nga mayara sang deferensya sa pagpamutos sang food packs. Sa naibalawan Aksyon Fred, una na ginklaro ni Liga ng mga Barangay President Lady Glass Gonzales nga lain ang food pack nga ginhatag sang syudad para sa mga intelligence kag ini ang nabase sa validated nga listahan sang DSSD ikomparar sa food packs nga ginpreparar man sang mga barangay para naman ini sa mga pigado nga wala nadala sa listahan sang syudad. We welcome that no para mabalaan gid naton kung sino pa ni ang nag ano ning mga irregularities nga nagtuhaw. Kag at the same time kung sino gid man na iya ang nagbuhat sina. Nabatian si City Legal Officer Attorney Jose dito bayatan. Aton gina-recommend ang Life Extension Coffee Mix. Ang Life Extension Coffee Mix ang mayara sang tatlo ka mga powerful nga mga ingredients nga makabulig sa aton na ikaayong lawas. Mayara ini sang Rashi Mushroom Extract, Mangosteen Fruit Extract plus Vitamin D3. Kada aga maginom sang Vitamin D3. Babaka sa Life Extension sa GA7 Building, Lacson Street, Bacolod City, kag sa mga butika. Basta kape mag Vitamin D3 nakita. Ang aksyon niyo sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:35 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat.
Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaluwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:40 na. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima,
magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa, kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa, kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa, kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa, kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng... In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:46 na. Diri kita, malapit sa tunga sa milyon sang ginasospitsuhan siya mo na kumpiskar sa duwa ka persona sa siyudad sang Silay. Si Aksyon Brian Morden may report. Aksyon Brian, please go ahead. May aksyon na Fred ako panduwa ka persona sa bypass operation nga ginpatigayon sang Silay PNP dira sa Sitio Paradise, Barangay Rizal, siyudad sang Silay kahapon sang hapon.
Ama nagkaladakpan ginkilala sa kay Janelle Bayutas, 38 anyos, kag si Angelo Armigos, 34 anyos, na nagapuyo sa Tres Fuentes, Barangay Lantad, Syudad Sang Silay. Nakuha sila poder Aksyon Fred ang 50,740 pesos. Anom ka medium sa shares ang ginapatihan Shabu. Naglabot ini sa 30 gramos, kag ang yesterday nga street value nagalabot naman sa 450,000 pesos. Ando ka suspitsado karon yara sa kustodiya sang Silay PNP para sa proper disposition. Inabalita, ini sa Aksyon Brian Mordenego Report. Una sa balita na sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 5:47. Mga blatter entry pagkatapos ini. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot-sipon, trangkaso at iba pa. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay, iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig, takpan ang iyong bibig pag uubo at babahing, iwasan ang matatao na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit, kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad, ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Halimbawa ng mga sitwasyon kung saan kinakailangan sundin ang social distancing, pagbiyahe gamit ang pampublikong transportasyon, pagpasok sa mga public office tulad ng post office, bangko at grocery store, pakikipag-socialize sa mga public settings o pag-attend sa mga... Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:49 na. Aber, tokion tang aton patrol, kamustahon ta? Ano ang mga nasulat karon sa mga blatter entry? May ara pa bala, may mga nagkaladakpan, naglapas naman sa pagsulundan sa siyudad sang Bacolod. Amo ining pila naton ka mga utod, ibang katagam naman pero may iban gid nga baw, wala gid nagahalong. Padayon nagalambiyong. Balita sa patrol. Aber, upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, way gidya pagtagam sa ibang nga mga tao. Naman. Kaladakpan gyapon, sir. Ara gyapon? Ara gyapon nagkaladakpan sa curfew. Ang iba nakabayular pag Aksyon Fred, no? Especially wala nagpakita sa ilising home quarantine pass. Sa police station number 2 Aksyon Fred, actually subong medyo naglubo, no, ang nakaladakpan. Sa apat nga nakaladakpan Aksyon Fred, duha diri minor de edad. Ang edad 12 kag 13 anyos. Tini mga minor de edad ya tugtad sa gidikanan nga magwa ni? Isa pa na Aksyon Fred, ang butong ang mga gilikanan ni kung paano nila disiplinahon ang ila sining nga kabataan kay 12 kag 13 anyos ang nagkaladakpan. Ginpamangkot din ang ginikanan nyo at tosbalay at subong yan duha ka mga kabataan ara karon sa gym mismo sa barangay 4
nga nag-survey man Aksyon Fred nga holding center no sa mga nagkaladakpan ti subong sini kay na dumduman ta Aksyon Fred nagligad sunod diri kay Police Major Sherlock Gabana ang pasakaan sang kaso hindi ang mga kabataan kundi ang mga ginikanan amo ang pagapasakaan sang kaso sinabi na nga nakabayular sining Executive Order number 26 and 27 ti subong ining apat ka mga persona ara na sa area kung sa holding center tay dalom sa Barangay 4. Dapat ni ang gobyerno lokal sa Bacolod maghimo naman sa lain naman nga style bala. Kung madakpan ka, kundi ang ginikanan among presohon, imbes ka presohon, dalon sa mga merkado bala sa mga comfort room, kag dito patiloon. Yun Aksyon Fred. At sa community work man para kahit papano mas mangin matindo pagid ang CR sa mga tagsa ka mga merkado. Oy, sa station number 3, nakakuha sila o nakadakop 10 ka mga persona. Sa station number 4, Aksyon Fred, alsyam ang nagkaladakpan. Nagsugod, alas 7:45 kontak na sang aga, tubtob mga alas 9:30 antak na kagabi. And now, karon ining siyam ang ara karon sa gym sa Villamonte, no? Anong ginahimo lang nga nagkaladakpan? Isla, no? Galibot lang, galagaw, ano man? Kag-in-action Fred, pamangkot ko tong pulis sa station number 4 nga galagaw pa ni sila sa piyak sining damo ng nagkaladakpan. Kabalo ka Action Fred, ang iban diri palusot, mabakal, sigarilyo. Bakal sigarilyo, din bakla ni kasirado man? Sir, bakal ko sigarilyo, sir? O, di mo ang home quarantine pass mo? Wala man sa may mapakita, Action Fred. Ti sikop man, no? Sa station number 6, Action Fred, Lucy ang nagkaladakpan. No, Lucy ang nagkaladakpan, mga laki kag bayi. Karon ara sa likod man sang ila sining opisina kay amo ni Action Fred ang nagaserbi nga holding temporaryo nga holding center after nga nagkaladakpan galagaw sa area of responsibility sa idalom sa police station number 6. May balain pagid nga kaso Action Fred na record ng police station number 6. Isa man ka 25 anyos nga lalaki na dakpan man nga nagalakad sa dalan sus may uyat kutsilyo. Ay, lain naman ang estilo. Kasi manog-ihaw, hindi man? Hindi siya manog-ihaw, Action Fred. Nadakpan lang ini siya sa mga katapo, sa mga opisyal sa Barangay 30, Action Fred. Ang nadakpan ni siya sa area sa Mabini Coral. Ang suspect diri, kilala kay Junior Hubahib. Nagapuyo ni siya sa Purok 30, Barangay, Purok Paglaom, Barangay 30, diri sa siyudad sa Bacolod. Sunod diri kay Police Captain Elmer Bonilla, ang hepe sa Police Station number 6, samtang nag-roofing ang grupo mismo ni Barangay 30 punong Barangay John Mark Pichere. In relation ni siya sa executive, ECQ, con enhanced community quarantine, sus nakita nila sa dalan, Action Fred, nagpanglakaton sa dalan sa Mabini Coral. Ginaresto ining suspitsado matapos nga una diri napaslawan sa pagpakita sa iya sini nga home quarantine pass. Kaduha insultuhan pa ang otoridad rason nga ini siya gindakop pero sang ginusi sa Action Fred. Asusta kay nakuhaan pagid ining si Hubahib sang 3 ka butcher's knife. Dokon kutsilyo kag karon ditinido sa police station number 6 kag nagapangatubang sa duha ka kaso. Kasong violation sang 11332 o for non-cooperation in relation ini siya Action Fred sa Executive Order number 22 kung curfew kag may violation pagid sang City Ordinance 358 matapos nga nakuhaan sa 3 kabilog nga butcher's knife o kung kutsilyo. Sa station number 7, Lucy ang nagkaladakpan, ang station number 9, Siyam ang nagkaladakpan, Action Fred. No? Wala gyapon kapatha mga tao sa piyak sini nga ginapatuman ining home quarantine. Tani magpataha man. Ina ba Action Fred, amaling nagkaladakpan, report sang patrol, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:56. Mabalik kami pagkatapos ini. Live.
In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. Aksyon Radio Philippine Standard Time on minuto na bilin, mapangot kita sa takna alas 6, standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo